Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga law Biyernes, Setyembre 30, 2022. Makakita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, 18 ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal naging papanaugan sang show cause order. PDEA Region 6 ginatutukan ang posibilidad nga pagsulod sa illegal nga droga sa tion sang Mascara Festival. Sa mga nagapangunang nga balita nasyonal, rice shortage sa 2023 ginakahangawa sa mga mangunguma. Samtang pagpaayo sa serbisyo sang SSS tutukan ni Presidente Marcos. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 6:08, detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This new For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang legal. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magutong mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. 18 ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal nga naka-destino sa Provincial Disaster Management Program Division o PD-MPD ang ginpapanaugan sang show cause orders bangod sa hindi pagsunod sang proseso, malain nga pamatasan kag hindi pag-perform sang duty. Suno kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr., ginpapanaog ang SCO nagligad nga duha ka semana sa diin ang 17 ang nakasumeter na sang paathag. 13 sa mga ini ang drivers nga wala makasumeter sang approved driver's vehicle trip ticket o kon DVTT. Ang 5 amo ang 3 naman ka Administrative Aid 2, isa ka Special Operation Officer 1, kag isa ka Utility Worker 2. Dugang paninelyas nga kung sundo ng proseso sa pagbiyahe sang salakyan sa gobyerno, dapat nga may DVTT na nga masumeter ang driver antes ang biyahe apang sa kaso sang 13 nagakalabutan pa sang binulan antes ma-file. May pilaman ka mga PD-MPD employees nga wala naga-perform sang ila duty, malain nga pamatasan kag nagapamahog sa ilang upod nga empleyado. Napapanaugan sila guro mga 2 weeks ago pa nakahatag naman sa ng ila sa BAT and then subong gina-resolve na namon mga evidence nga gin-presentar whether or not kailanlan itagaan sila i-formal charge sila no for administrative offenses. Ang gawain sa pagpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. Sa iba nga balita lokal, preparado na ang katapusang Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 6 sa pagbantay sa posibilidad nga pagsulod sang illegal nga droga sa syudad sang Bacolod kadungan sang Mascara Festival. Sa diin maga-deploy sang mga K9 units sa syudad. Ginpahayag ni Alex Tablate, ang Regional Director sang PDEA, may pila ka mga pantalan kag terminal nga yara sa ilang listahan kag nagapakig-angot naman ang PDEA sa Bacolod City Police Office subong man sa Negros Occidental Provincial Police Office agud hugot nga ma-monitor in kaso nga may magsulod sa syudad kag probinsya nga may dalasang illegal nga droga. Suno kay Tablate, dako man nga pagpanghangkat sa PDEA ang pagbantay sa tion sa Mascara Festival bangod isa ini ka dako nga event. Dugang pa ni Tablate, mangod sila paghimakas kag pagtrabaho sang todo agud madakpan ang mga drogista mayara sang dalagko na nga mga accomplishment ang PDEA.
Magadepende sa kada sigon sa pagsumiter sa project proposal ang pag-aprobas ng gobyerno probinsyal sa 100,000 cash subsidy sa mga local government units ug LGU sa Negros Occidental nga magabukas ng pavilion sa Panaad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan diri sa syudad sa Bacolod. Suno kay Provincial Attorney o Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ang banwas sang La Castellana amo pa lamang ang nakasumiter kag posible nga uman ang una nga mahatagan sa pinansyal umpisa sa masunod nga semana. Dugang pa ni Diaz, ginhatagan na sa otoridad si Governor Bong Lacson agud nga magperma sa mga proposal pati na sang Memorandum of Agreement. Ginklaro ni Diaz nga ang cash subsidy gastuhon sang LGUs para sa ila aktibidad ilabi na sa pag-showcase sang cultural activities, arts, crafts, kag local cuisine para sa Lakbayanihan Tourism Fair o kung pareho sa Lakbayanihan Tourism Fair 2022 nagligad nga Mayo. Over 10 to 16 pata, no? Subong ang mga LGUs sige na improve sa ilang mga booths, no? Photos, reports have been submitted to me and almost tanan man nga LGUs ang nagaprepara sa ilang mga booth. Ang gawahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Samtang ginpanginbulahan ni Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD Secretary Jose LisayNo Jerry Acusar ang plano ni Bacolod City Mayor Albi Benitez para sa syudad sa Bacolod. Suno kay Acusar, antes ang groundbreaking agin patigayon subong aga sa Barangay Vista Alegre, naglibot sila sa syudad kag suno sa iya ginpakita ni Benitez ang mga development nga luyag ipatuman sa syudad. Nagpasalamat man si Acusar bangod isa si Benitez sa nagduso nga matukod ang DHSUD sa tong congressman pa lamang ini, rason nga mas matutukan kag may nagakaigo nga pondo ang pawahay program sang gobyerno. Nahibaluan ini ang kabahin sa programa sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pambansang pabahay para sa Pilipino. Ngayon po ay matutupad na po yung pangarap nyo at pangarap din po ng ating Presidente na magkaroon po kayo ng maayos at magandang pabahay. Umikot po kami ni Mayor Albi dito po sa Bacolod. Nag-chopper po kami. Ang gandang-ganda po ang kanyang pangarap dito sa Bacolod. Ang kabahin sa pagpahayag ni DHSUD Secretary Jose LisayNo Jerry Acusar. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20, Santon Plus Gold. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa aming din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailon, sa Barangay Mailon for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailon.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat kami sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Puro Kalubihan Dos. Salamat kami nga yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupon ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, nagakahangawa sa karon ang grupo sang mga mangunguma sa posibilidad nga pagkulang sa supply sang bugas sa 2023. Ini tungod sa epekto sa bagyong Carding kag madubo nga produksyon sang humay bangod sa mahal nga presyo sa mga agricultural products nga ginausar sa pagpalambo sang pananom. Suno kay Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor, ang halit sang bagyo ginabanta nagalabot sa 4 billion to 5 billion pesos. Dugang pa ni Montemayor nga bastante ba man ang supply tubtub katapusan sang tuig, apang ginakabalakan among pag-abot sang 2023. Palayag pa ni Montemayor nga antes pa maigo o kung mag-igo ang bagyo, apektado na sa mahal nga presyo sa mga abuno ang mga mangunguma. Tungod sini nanawagan si Montemayor sa Department of Agriculture nga magpagwa gilayon sang bulig sa mga mangunguma agud nga makaumpisa liwatas sa pagpananom. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga iya ginasuportahan ang tanan nga pagtinguha nga makabulig sa pagpaayos sang serbisyo sa Social Security System kon SSS para sa publiko. Sa pagpamulong-pulong sang presidente kadungan sang ika-65 nga anibersaryo sang Balikat ng Bayan Award sa siyudad sang Quezon, ginpromisa sini nga himo sang anuman nga inisyatibo nga makapaayos sa efficiency kag productivity sang SSS. Ginkilala man ni Marcos ang papel sang SSS sa pagpabakod sang social protection sang Pilipinas, ilabi na sa panahon sang COVID-19 pandemic. Nanawagan ng nagkalain-lain nga grupo nga dugangan pa ang pondo nga itigana para sa tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged or displaced workers o kung tupad sa Department of Labor and Employment. Ginpahayag sa nga nagkaisa Labor Coalition kag Federation of Free Workers kag iban pa nga union nga mas kinahanglan nga ipatuman ang tupad ilabi na sa mga lugar nga ginlaslasan sang Bagyo Carding. Suno kay nagkaisa Labor Coalition Chairman kag FFW President Sani Matula, ginbuhinan sang DBM ang proposed budget para sa tupad program halin sa 36.9 billion subong nga 2022, ginhimo ini nga 25.8 billion sa 2023. Sa madumduman nga nagligad nga tuig, ginsuspend sang dole ang tupad sa pila ka lugar bangod sa irregularidad kag naglabot pa nga ginpaimbestigahan sa National Bureau of Investigation ang anomalya. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6 media. Inyo ginpamatian na kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karong adlaw Biyernes, Setyembre 30, tuig 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.